Sa number 10, Mawar, isa na naman liwat ka Super Typhoon, pero 3-day Bacolod Chicken Inasal Festival ang madayon sa weekend. Isa ka send-off ceremony ang ginpatigayon sa Bacolod City Police Office para sa 600 ka mga security personnel na lakip diri mga kapulisan katapos ang Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Bacolod Traffic Authority Office kag DRRMO nga magabulig sa pagpasiguro sang peace and order para sa Bacolod Chicken Inasal Festival sa Mayo 26 tubtub 28. Sino kay Jason Villarosa, ang pamuno sang Committee on Tourism sang Konseho, kabahin lamang ini sa mga pagpanghanda para sa 3-day festival bisan pa ginapaabot ang pagsulod sang Super Typhoon. Plastado naman ang mga canopy kag stage nga gamiton sa the Upper East, North Capitol Road kag Manukan Country nga kabahin sa mga festival site. Sandig sa pag-asa, ang bagyo nga may international name nga Mawar ang yara sa 2,065 kilometers east of southeastern Luzon. Kaina liwat ini nga gin-categorize bilang isa ka super typhoon bangod nagbaskog na naman. Pagatawgon ini nga Bagyo Betty kung makasulod na sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes ang gabi o kung Sabado sang aga. Ginsiling ni DRRM Officer Dr. Ana Maria Laarni Pornan nga bisan yara sa low-risk area ang Bacolod, ginahanda na sa mga kabaranggayan ang mga rescue vehicle, evacuation center kag relief assistance para sa posible maapektuhan sang super typhoon. Na if ever nga magbundak kitang ulan, if ever gid maglain gilang chimpo, may ara kita alternative plans with regards to the said event, no? So may ara na kita sang plan B with the beer tasting naton and inasal tasting for the VVIPs. It will be located if ever mag-ulan gid sa Stonehill Hotels, no? So we hope and pray, no, for this 3-day event na maging successful ini, not only for the city of Bacolod but of course sa aton na mga ginagmay nga mga negosyante nga maintra sa ini nga Inasal Festival.